Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod Emergency Operation Center nagapasalig sa publiko nga wala sang expired nga bakuna nga pagagamiton sa ikaduha nga National Vaccination Days. May report si Nico Delfin. 4-6 ka beses kada adlaw nga gina-check kag ginapasiguro sa mga personnel sang cold storage facility sang Bacolod nga na-maintain ang room temperature sang pasilidad para hindi ma-expire ang mga COVID-19 vaccines. Ang pamuno sang EOC nagpasalig nga may nagakaigo nga supply sang bakuna para sa Bayanihan Bakunahan 2 humalin Miyerkules tubtob sa Biyernes. And may backup power kita, duha ka backup generators in kaso magpalyar ang isa, may ara pagid backup ng isa pagid. So maintain pagid secured and well monitored ang aton nga mga vaccines. Nakahanda naman ang 43 tanan ka mga vaccination center sa mga kabaranggayan, mga mall kag sa iban pa nga commercial establishment para sa ikaduha nga National Vaccination Day sa Bacolod. Dugang padri ang duha ka bag-o nga cold chain vans nga pagagamiton para malabot sa mga vaccinators ang mga luyag magpabakuna sa mga purok. Ready siya nga mag-transport sa aton nga portable refs, freezers. May salaksakan na siya sa likod. So each vehicle can carry at least 4 ka mga portable freezers. Suno kay Dr. Miraflor, maid-id man nga pagausisaon sa mga vaccinators ang mga magapabakuna agud mapaiway ang posible vaccine mix-up. Ginapandaman man nila ang mga magapili sang bakuna ilabi na para sa second dose. We should abide with the classification sa categories ng vaccination para hindi kita maggamo, hindi kita dinaguso, kag hindi kita maginutok sa ating vaccination areas. 6,000 nga vaccinees kada adlaw ang target nga mabakunahan sang Bacolod sa 3 ka adlaw nga vaccination days. Pinaagi diri ginalauman nila nga malabot ang herd immunity antes matapos ang Disyembre. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.